nagatalakay sang husto kag matutud nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Bistado! Pag nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Oy no mga kabiyanan sa liwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. Iya nga maliw Good morning sa bilog nga Western Visayas. Kapulot. Mayong aga gid sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Kapulot. Ikaw at ako. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Magserbisyo, Kag sa aton man tanan nga mga taga-paramati sa 42 ka mga banwa. higugma. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Pugyon Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. sang Sa syudad, mga taga-probinsya sang Guimaras, iya abilidad, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique, simanwa. sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Kay John Kapulot. Dakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sigurado kay Idol Sa inyo taran mga kabyanan, mayong aga na. Problema sa droga, Kag welcome na. yo kay Diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. alamak na korupsyon, iya nga Bistado! tapuson kay Idol John Kapulot. Kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad. Sigurado may trabaho. Iwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues. Porsigido Nga top stories of the day. magkasang pagpagko, diri sa Sa balita lokal, nasyonal kag international. panahon na sa Mga atong pagpugyon. mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon. Ang syudad, Para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Sa kinandal makabiran diri sa aton nga pagpangalagad. Problema sa droga, Angin kaupo naton karon nga mga balita kag information halin sa aton sini nga mga kabistadong reporters. alamak na korupsyon, May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kapulot. Angin kaupo naton karon kabistadong Magtrabaho, Joshua Haka direkta sa syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. magserbisyo, Mga balita kag information nagikan diri sa syudad sang Iloilo. dad sa Upod kita kay kabistadong Boni Sumblingo kag kabistadong Aaron Rifoyo. yun. Mga balita man kag information nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod kita sa kay kabistadong Vincent Villano. Sa mga balita nagikan sa syudad sang Calis probinsya sa Negros Occidental. Upod sa kay kabistadong Joel Abilay.
Mga balita man sa syudad sang Iloilo or sa syudad sang Bacolod. Kay Idol John Kag bilog nga Negros Occidental with kabistado Joel Tambuson. Mga balita man kag information direkta sa southern part of Negros Occidental. Mangin kaupod nato ng mga balita kag information nagikan sa kay Kabistadong Kinet. Iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw Sa kinandan mga kabistado, upod man naton sa technical side. Upod naton sa news center gali, no? News center. Upod naton si Kabistadong Karisma Alagaw. Upod man sa kay Kabistadong Richard Meriveles. Ngaton nga digital platform architect. Sa kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Aluhado Kapulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Kaya sa aton nga pagpangalagad mga kabistado, today is Wednesday, Idol John Kapulot. December 14, 2022. Makasigurado Natamyaw talang galis ang happy birthday subong December 14 ang akon nga amigo. Aton nga amigo personal, si Kabandirang Jan Sapio. Happy birthday lang daw sa kay sa akon na amigo. O kumpari ta. Happy birthday sa kay Kabandirang Jan Sapio. Happy birthday pare. Dinta karon man. Ano ta, litson ta o kon utan lang anay. Utan lang guro anay do ka sumuod man sang kuano. Do ka sumuod man sang litson kita nana. Utan naman chapsoy lang ta karon Ayos. So ala sige. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kabistado. Sa kinandan makita ninyo kita live diri sa Radyo Bistado. Tama ninyo kita live sa John Kapulot News Live sa Facebook page. Kag makita man niya kita ninyo live mga kabistado sa ato sini nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel. Kag suman sa ato sini nga TikTok channel, ang Radyo Bistado TikTok channel. So plastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati, sa aton nga mga pinalangga nga mga kauturan, plastar na kamo tanan-tananda. Kay diri ni kita sa aton karon nga mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. May amo na ni siya. Ariyo may mga nabaton ko nga mga text messages mga kabistado pang basahon ko lang mga perti ka damo nimo ginapang block ko na lang ning mga numero nga ini kay natak-an ko sa agi kabalik-balik ka. Idol John Kapulot. Ang problema sa ining mga numero nga ini amo ini ang mga numero mga kabistado nga nagapadala sang mga mensahe nga may ara mga kabistado nga mga may ara ka kuno abi nga i-claim nga price nga daog ikaw. Tapos numero man lang na ang nagasend si imo, hindi niya kay siling iya nga computerize abi nga halin sa mga live, for example halin sa mga bangko, halin sa mga video sa mga Metrobank, hindi bala may ara na sa mga BPI. May ara na iya mga kabistado nga daw inang ilagi dia bala nga mga promo nga halin gid sa ila sini nga numero kag computerize na siya ya. Hindi iya mga kabistado nga nagasululod sa imo nga tapos ang ngalan mo ara pa. Nasulat man nila ngalan mo. Kaling hindi nila mabalaan kung anong apelyido. Kaya ginabutang lang nila. Kiling nila Mr. Salvador C. Wala sa kabalo kung apelyido mo, ang ngalan mo lang nabutang niya. Pagkatapos siling niya, you can claim your prize. Muni mo to. Your number is lucky. Kaya muni mo to. Nagdaog sa raffle. Hindi kung gusto mo maklaim siling niya, muni mo to. Refer ka dayon nila sa mga sa mga inang website kuno ng email address. Makadto kada. Pagkatapos pagsulod mo da mga kabistado, na dayon nakabutang na da kon nuimuon mo may mga instruksyon na. Hasta nga sa ulihi, pangayuan kanila sang imo nga nga ATM card o kung sa imo nga bank account number. Amay mo to kay dapat i-open mo na.
Kay para kuno nga kinahanglan na Sigurado. idiretso na lang nila kuno pasulod ra sa imo. Pulot Ang imo sining price amo nimo to premium iya naman mga kabistado. ay idol Sila kabisis na ina nga ginahimo kag ginapadala nga mensahe Kaya nga sa aton sang taga NTC o kon National Telecommunications Commission ikaw nga ini mga kabistado nga klase sang mga text messages nga ini lunsay ini tanan-tanan scam, lunsay ini tanan-tanan pagpanginto mga kabistado. Puro ina tanan siya panginto. Pagpanginto ina siya. diri sa syudad sang Diri sa akon pagma may sobra lang isa kagatos ka mga numero nga nagsulod sa akon diri nga sige lang nga text kada adlaw-adlaw may tagpulok bilog nga text. Kung ka akon ginahimo ginapang-block ko na lang pa rin nakaliwat text block. Kay gasulit-sulit gyapon. Kung imuon mo, i-block mo na lang ang ilang nga mga numero para hindi nakasulit-sulit balik. Para kung may magsulod yung mga iban, kung i-block mo magyapon para nga hindi na ikaw madisturbo. Kaya kung kay isa ka katulog ka na, tinagalin na gating piya cellphone mo. idol John Kaya Kapulot may lang kung makuan mo, ma-silent mode mo. droga Kung hindi gani, agad tinagasak cellphone mo, gali kay mga tuntom na galing ang mga scammer, tiga ka disturbo tulog mo. maklakura O hindi ba? iyang Nan. puson kay So ini siya mga kabistado, scam ini tanan-tanan. Bisan mismo ang taga NTC nagahatag ina sang babala o kung pahibalo. Mga pila gani ka mga kauturan naton nga mga nagkalaintuan na nga nagasend sa aton sang mensahe kang nagapangayo bulig nga mo ni mo to. Na scam ako mo ni mo to. Ambal ko siya lingko araw-araw ka man timo nga. Ano abi kay aton mga handog araw-araw ka man timo abi nga. syudad Ang NTC mismo nagatext man gani, nagatext brigade man gani ang NTC. Nga nagahambal nga hindi ka magpati-pati sa mga amo ni amo to. Pagkatapos ikaw imo, iya mabiktima pa. Ha? Kalain pa sa nagligad to, may nagreklamo to, do empleyado pa sa gobyerno ang nabiktima ho. Yunis ni garapon ni Santissima. Ha? Galing. Amo ning akon nga mahambal sa inyo ay simple lang. Pasensya sa mga nabiktima sang scammers ha. Pero amo ni sa ang realidad kag amo ning matuod. Sa mga nagalapta subong nga mga scam labi na gid kay December subong. Kuno abi pamaskwa ini siya ni Manny Pacquiao, pamaskwa sang GMA, pamaskwa sang Radyo Bistado, pamaskwa sang kun ano pada nga mga klase sang organisasyon. John Kapulot Mga kabistado, hindi gid kamo magpadala-dalada. malimpyo kay idol Amo nang estilo sa mga scammers. Pero maklakura amo ni siya ang ginahambal ko sa inyo mga kabistado nga John Kapulot kung ikaw bala ikaw sigurado may hindi ka man niya kung hindi ka man niya imo interesado sa ginatawag naton nga inang kwarta mga kabistado laban-laban hindi ka man madalahi kag hindi ka man madalasdas ang mga scammer mo mga budol-budol niyo ano ang ila sini nga una nga ginahimo sa imo para magkagat ka pinapakagat nila na sa imo nga makita nila nga dapat makita mo gid nga dapat makita mo man ikaw nga biliktimahon nila idol John gusto nila ipakita sa imo nga makabintaha ka man meaning nga makasigura kung magkagat ka sa ila sinagin paon sa imo nga daw kaangay abisang nagono gin paon nila nga daw pamunit bla paano kanila mahulik ang ilang nga himuon panan kanila so kung makita nila nga daw magkagat ka sa paon madisgrasya ka ano ang mga paon nga ginahimo nila ang ginahimo nila nga magpaon sila kinahanglan pakadton kagid nila kung interesado ka nga makabintaha ka man meaning nga kung makita nila nga daw interesado ka man sa nga gusto mo man nga makapamintaha like for example kwarta pero sa mga budol-budol niyo kung hindi kay mo yabintahuso nga klase ka tawo nga masagi kay mo ka sagi kay mo ka owner imo ya kag magsagi kay mo ya ka kuanabi ka kagat sa nga pamintahan nila man like for example kambalon kanila nga ting kwarta ko ibutang ko disbago pagkatapos iya ibutang yaman ya tapos yatag namon si imo ti ikaw kay ikaw mauyat sini dapat ibutang mo man di imo may na kay para nga pararatas kita tanan-tanan ti kun sa malipot mo lang abi sini nga kuano nga paminsaron kun may utok kag waay kabi sang interest mga kabistado number 1 ang balon mo dayon di nga ibutang ko padakon nga pa kwarta kay mauyat man lang ko sa kwarta nyo sigurado kay pabutang ko pa na kay kung maganing mauyat ni
Kung idalagan, kung iba kamo mahimo sini, di bla? Nasang pagpako Kung maglakat ka mga duwa, bilin nyo ni sako ng bag nga ini, nga rin inyo kwarta, rin inyo mga lahas, di? atong Kung ipanagyo, kung iabil, for example, nga, makita nyo pa ko? Nga nga ibutang ko pa di ako, labi nga mga lahas man kag mga kwarta di sa bag, di? Hindi bla? O number 1 ni mo na siya nga pamisaron, kung nanghutok mo, nagagana. Di nga ikaw ibutang mo manda pagkatapos, ihatag, tapos ipauyatan magyapon sa imo. Di kung ipalagyo mo na abi karon nga may mahimo sila, hindi bla? makasigura Sa dubla ka Idol John butot nga klase ka paminsaron, hindi bla? Problemas. Ang mga nagakabiktima sa inining ginatawag naton nga budol-budol nga ini. Galantaw ka manabi nga abi mo magkapamintaha ka na. Kasiling mo, sige, hindi gani sila balik karon tapos ginuubos kinidala. Pero sa permiro pala nga daan mga kabistado, hindi kamo kilalahay. Pagkatapos masalig sila sa imo nga ibilin nilang kwarta nila si imo. Nga ikaw lang isa dang mauyat sila ya malakat sila nga duwa. Kundi hinaslo o hindi bla? Pinunto atong pagpuk na amo man ni ang sa mga cellphone ni sa mga text cam nga ini. Mga kabistado, no? Sa mga text cam nga ini, kung hindi ka man interesado sa sining kwarta nga ini, na ginapadala sa imo nga siling niya, may premyo ka mo ni mo to, tawag ka sa mo ni mo to, na mga kabistado, laban-laban hindi ka man maskam sa malipot nga sugilanon, basta amo gani sina ang mga gina-offer sa imo, kag hindi mo kilala ang numero, kag hindi mo kilala kung sinong gatawag si imo, ang imuon mo sina, i-block mo na lang numero ya para nga hindi ka na mabiktima, kag hindi ka magka-interest nga abi ni mo, nakapamintaha ka na, kay laban-laban ikaw gid ang bintahaan sina. So, amo na siya kung nga aging talakay naton ini mga kabistado, kay laban-laban nagahingalit subong ang mga tunto nga mga scammer nga ini. Ini mga scammers nga ini ka mga manuginto nga nagahingalit subong tungod sang aton sini mga kabistado nga SIM Card Registration Act. Dumduman nyo, pinapasar ini mga kabistado ang SIM Card Registration Act nga ginpirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ining SIM Card Registration Act mga kabistado. So ang SIM Card Registration Act nga ini ara na subong ato sining nga balita kag information nga ipagwa na kaginpagwa na sang National Telecommunications Commission or National Telecommunication Commission mga kabistado or NTC nga ang IRR o kung ining ginatawag naton nga Implementing Rules and Regulations sang SIM Card Registration Act mga kabistado ginpagwa na sang NTC sa malipot nga sugilanon amo na ini siya ang magasugod sa pagparehistro sang mga SIM card. Hindi laban-laban sigurado gid ko niya kag ako mismo makapasiguro sa inyo mga kabistado nga madula na ini ang number 1 nga problema naton sa ginatawag nga scammers. Bistado! Madula na ni mga scammers katulad sang paggamit sang sining mga numero nga hindi rehistrado. Bistado! Mga numero mga kabistado nga ginagamit nila para nga makapagpang-scam. Bistado! Hindi bla? Ano ang silingon may ara na nga Implementing Rules and Regulation naging pagwa ang National Telecommunications Commission para nga magpa-implementar sinisang aton nga ining SIM Card Registration Act. Ang tanan-tanan nga mga SIM card dapat irehistro na sa pangalan sang nagapanag-iya sang SIM card. O silingon, like for example, ginpahog ikaw abi may death threat ikaw, gingamitan ang gingamit pinagi sa pag-text, gin-text ikaw pinagi sa pagpamahog mga kabistado, pwede nimo ini nga ireklamo sa NTC
Tapos kag nalon to ang numero, trabaho. kag ipapamangkot sa taga-intisi to naton sir sinungalan tagiyas niyo. Unasang Oh, pagpatuloy. pwede naton magamit ini kag mapainprinta gamiton nga pagpasaka sang kaso kontra sa sining tawo nga nagpamahog si mo. Amo ni siya ang manami sa sining SIM Card Registration Act. Abilidad. Kay hindi na pwede magamit ang mga SIM card sa katuntuhan. Pangod kay nakarehistro sa imo sining nga pangalan. Pulot na. Paano? Idol. Hambal ka mo nga ti mabakal sa bagong nga SIM card mo ni mo to. Servisyo. Tapos iparehistro sa lain nga tawo mo ni mo to. Idol. Hindi pwede. Pulot. Kay kinahanglanon kung magparehistro ka, kinahanglanon nga pangitaon ng imo nga national ID o kung ginatawag naton nga government ID nga nagapamatuod nga inang SIM card nga ginpalistahan mo sa ngalan mo, ikaw gid na ang tawo nga tag-iya Sigura. na Trabaho. natawon tabi nyo makahimo kamo sin makagamit kamo alias ni hindi pwede makagamit alias ni abi nyo lang Pistado! kamo alias nyo tapos pa picture kamo si itsura nyo tapos laino yung ngalan nyo maabot makamugyapon kay national o kon government IDs ang kinahanglanon. Hindi pwede ang mga ID nga ginhimo-himo lang sa bangkita, ginhimo-himo lang to sa may intramuros. Hindi pwede ni mga kabistado. Dapat imo gid nga ID nga national ID. O ginatawag naton nga government issued ID. Like for example, ano ang mga IDs nga ini? Idol. Plastar ko na sa inyo karon isa-isa diri sa ato sila nga pagpangalagad. No? Iya nga maluto. Yari mga kabistado ho, ang mga ang mga requirement para nga kag kung saan ini magasugod ang pagparehistro sa ato sining nga mga SIM card na. Pistado! Ano ang mga nakapagkit diri sa IRR o kon inang implementing rules and regulation Pistado! sang SIM Card Registration Act. Pistado! Number 1, saan o magasugod ang pagpa-implement para sa pagparehistro sang mga SIM card sa imo pangalan. Ilabi na gid kung ikaw ang nagapanag-iya sang SIM card nga ini. Pistado! Ano nga klase sang SIM card ang pwede maparehistro? Pistado! Mga kabistado, ari ay iplastar ko sa inyo tanan-tanan. Pistado! Number 1, kung magbakal ka sang bago nga SIM card nga sa sining sa idalom na sang nga ara na kita sa idalom sang SIM Card Registration Act mga kabistado. Pistado! Kung magbakal ikaw sang bago nga SIM card, Pistado! ang SIM card nga ini, mga kabistado, hindi pa siya officially nga naga-function. Buot silingon, ini siya ang hindi pa unactivated pa. Pistado! Hindi pa siya activated ang amo nga SIM card kung magbakal ka. Pistado! Tapos, kung magbakal ka sini, may ara na sang mga designated commercial establishments nga mabaligyan sang SIM card. Pistado! Hindi pwede nga, like for example, subong abi, pwede ka lang makabakal sang SIM card bisan diin-diin lang nga hilit-hilit. Pistado! San sa kilid, dalan, pwede sa tiyanggi, pwede kimok bakal sang SIM card subong. Pistado! Subong niya, sugod, sa base diri sa implementing rules and regulation. Pistado! Mga kabistado sang aton nga SIM Card Registration Act. Pistado! Nagabutang diri mga kabistado, no? Nga may ara na nga ining mga may ara na sang mga ining establishmento komersyal nga designated commercial establishment nga magbaligya sang SIM card nga ini. Pistado! Amo ni sila ang mga ginatawag naton nga authorized dealer o kon authorized seller sang mga SIM card. Pistado! Dra lang kamo pwede makabakal sang SIM card, hindi pwede mabakal ang SIM card sa bisan diin lang nga hilit-hilit. Pistado! Tapos kung bago nga SIM card ang baklon mo, Pistado! ini mga kabistado,
ang unactivated. Buchilingon hindi siya hindi siya activated, mga kabistado. Bistado! Antes nimo nga gamiton. Kung magbakal ka, dapat ipresentar mo ang imo kompleto nga pangalan, address, no, kag ang imo nga citizenship. Bistado! Kay siyempre pwede man kita makabaligya sang SIM card sa mga foreigners mong Bistado! may ara man niya sang lain nga lain, no? Nga mga kinahanglanon nga mga papilis para sa mga foreigners nga magbakal sang SIM card diri sa aton sa Pilipinas kag iparehistro sa ila kaugalingon nga personal nga pangalan man. Bistado! So nga aton na muna. Presentar ka sang imo ID, dapat government issued ID. Bistado! Isulat ina dira ang imo nga pangalan, ang imo nga birthday, ang imo nga address gid mismo nga ginaistaran. Bistado! Kag kinahanglan ara daang inang pirma mo, of course, no? May pirma ka dira. Bistado! Irehistro ina sa imo nga pangalan, and then pag once mga kabistado, no, nga pag once nga makuha na ini, maplastar na ini, daligid lang sa ato sa nga mga tagparamatya kay sabton ko na sa makadali niyo, daligid lang. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad. Gani mga kasimanwa, ikaw at ako kay John Kapulot na. Kay Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo. So mga kabyanan, no? Di natagani ito, no? Nagtawag abi ako reporter to sa Cadiz City, abi ko flash report. No? Abi ko flash report. Bistado! So, pagkatapos inapara na yan sa mga no, sa mga bag-o nga mga SIM card, no? Nga gusto magbakal sang bag-o nga mga SIM card. Bistado! Damo-damo ni nga yarar mong kumpleto na ni siya. Bistado! Sari-sari ni. So amo na siya ang aton sining himuon. Bistado! Like for example, may SIM card ka nga daan nga imo, nga amo na gid nga daan nga ginagamit mo bala kay ti simpleng numero mo ara na nga daan. Bistado! Mga kabistado, so himuon mo maparehistro ka man gyapon kag iparehistro nimo ang imo nga daan nga SIM card nga ginagamit, no? Amo na siya ang imo nga numero, ang imo nga iparehistro, mga kabistado. Bistado! Dala na idiri ang prepaid kag postpaid SIM cards, no? Kag ang registration, no? Mga kabistado, magparehistro ka mo manigyapon ng pamaagi. No, damo-damo sa mga kwani, damo-damo abi sa mga pamaagi diri, no? Ang information sa pagparehistro amo ni dapat full name, ngalan mo, apelyido, no? Ang imo nga birthday, ang imo nga kasarian o sex, no? Ang iban sabat nila sina 3 times a day. Bistado! Daw naka-kuan ka lang ino. Daw naka-bravo ka lang kag naka-Iberian capsule kung mag 3 times a day ka, no? Bistado! Tapos, i-present mo ang imo sining nga official address kag ang imo nga identification card kag ang imo sining nga ID number. Bistado! Amo na sang kinahanglanon gid sa pagparehistro mo sang imo sining nga SIM card, mga kabistado. Bistado! Tapos sa requirement kag mga documents nga kinahanglanon naton, una-una gid ang kinahanglanon naton nga mga ID nga ginabaton. Ano nga mga ID ang pwede mabaton sa
sini nga dapat nalon nyo kung magparehistro kamo sang SIM card nyo. Bistado! Pwede passport, pwede ang Philippine Identification System nga ID naton. Bistado! Pwede ang aton nga SSS ID, pwede ang GSIS ID, pwede ang driver's license ID, pwede ang NBI clearance, pwede ang police clearance, pwede ang firearms license to own and possess ID o kung ang ginatawag naton nga ang firearms license to own and possess plana, no? Bistado! Bot sini mo pwede kita kagamit sini, no? Kung may ara ka nga mo sina. Pwede ang PRC ID, ang Philippine Regulation Commission. Bistado! Nga ID, ang IBP ID ya sa mga abogado ni. Bistado! Ang UWA ID, mga kabistado, Overseas Welfare inang workers administration. Bistado! Ang BIR ID pwede man magamit. Bistado! Voters ID pwede magamit. Bistado! Ang senior citizens card pwede magamit. Ang UMID, no? Pwede magamit. Ang PWD card pwede magamit. Bistado! Kag iban gid pagid nga mga government issued IDs nga may ara nga photos o kon ginatawag naton nga picture. Bistado! Pwede ina magamit sa pagparehistro sang aton nga mga inang SIM card, mga kabistado. Bistado! Kag sa ato sini nga mga numero, no, mga SIM card nga may numbers. Kung may negosyo ka, siyempre, for example, ining Radyo Bistado, may ari man isa nga opisyal, nga kuan mong opisyal nga inang cellphone number nga dra pwede makatawag ang mga reklamador, dra pwede makatawag ang mga complaint, dra pwede makatawag ka maka-communicate ang mga gusto mag-intra sa business sa Radyo Bistado, no? So dapat kung magparehistro ang mga business sectors naton, may mga requirement man sa mo, no? Siyempre, ngalan niya ang business name, ang kinanglanon, business name, business address, kag ang full name sang authorized nga signatory sang amo nga negosyo. Bistado! So amo na dayon, amo na pwede ka gamiton para pagparehistro sang numero sang inyo nga business. Bistado! Sunod, ang requirement para sa mga foreigners, amo ni sang para sa mga foreigners, so Bistado! ng mga mga taga-iban nga pungsod nga ari diri sa ato sa Pilipinas Bistado! nga gusto man magbakal sang SIM card kag siyempre gagamit man na sila sa nga mga cellphone. Bistado! No, dapat iparehistro mo man imo nga cellphone samtang ari kani sa Pilipinas. Bistado! So kinahanglanon diri nga requirement, number 1, ngalan mo kag apelyido, number 2, nationality mo, number 3, ang date of birth, no? Ang imo sini nga kag passport, no? Kinahanglan ara passport mo, ang kagang imong address sa Pilipinas. Bistado! Kinahanglanon ara da. Tapos ang time or type of travel or admission document nga ipresentar. Bistado! Then ID number o kon number of document nga presented. Bistado! Amo ni kinahanglanon para sa mga foreigners. Bistado! Para pagid sa mga minor de edad, kabalo kamo ti kinahanglan kabalo makitangang mga kabataan ta may ara nga mga kwan nga mga cellphone. Bistado! Mga kabataan ta magkato sa eskwelahan padalaan cellphone kay para nga makontak anytime, hindi bla? No. Bistado! So para sa mga minors, ang aton sini nga requirement para sa mga minor de edad, Bistado! mga kabistado, dapat, no, sa pagparehistro sang SIM card sang mga minor de edad, dapat yara sa idalom sang ilang nga pangalan, ang pangalan sang ila sini nga guardian o kun sang ila nga ginikanan. Bistado! No? So, bo sila iparehistro mo ngalan sa imo nga bata, minor de edad, abi, from 17 panaog. Ngalan niya, abi, si Burandak. Bistado! No? Butang mo dati, ngalan niya si Burandak. No? Tapos, ang sadalom niya, ngalan sang tatay, si Badong. Bistado! Amo na, no? Mga kabistado, para nga maparehistro ang pangalan ang SIM card sang imo sini nga bata nga minor de edad. Bistado! Kag required ini ang pagpresentar sang ID kag consent sang ginikanan o kon guardian
agod nga maparehistro ang iyang SIM card. Bistado! Kaya mo nang kinanglanon para sa mga minors, mga kabistado, no? Kung magparehistro kamo sang SIM card nyo, no, mga kabistado, pahanumdom ini sa mga existing prepaid users. Ina mga prepaid nga existing users, subuhat sino nga kita nga prepaid, inabala ang aton nga SIM card, ginaludan lang mga tagsin, 200, 300, 500. Amo na sa ginatawag naton nga prepaid. Bistado! Kaya ang postpaid ya lain man mong. Bistado! No? Ang postpaid ya, tiya mo na sang inabala ang ginagamit mo lang siya, tapos nakaplan siya bla. After 1 month, bayaran mo lang dayon. Amo na sa ginatawag naton nga postpaid. Bistado! Kining prepaid ya, pag gusto ka kung pasudlan mo sang paludan mo imo nga SIM card o kung hindi. Bistado! Ilibla mo na, no? So, ang imoon ninyo, iparehistro ang inyong nga SIM card sa sulod sang 180 kaadlaw, halin sang nag-epekto ang layi. Pwede ma-extend sang 120 kaadlaw ang registration. Bistado! Pot silingon, san o maipikto ini? Pabalota sa aton nga mga tagpermati, damo ga pamangkon niya, san o maipikto ang layaw, san o masugod? Bistado! Magasugod ini mga kabistado sa December 27, 2022. Bistado! Ma-start na siya sa December 27, 2022. Bistado! Disyembre 27, tuig 2022. Bistado! Pochilingon, sa sunod na sang last week of December. Bistado! December 27 siya ma-start. Bistado! Isipon naton ina ang December 27 until 180 days. Bistado! No? Hasta sa tubtob sa 180 kaadlaw, halin sang nag-epekto ang layi. Pwede man ma-extend sang 120 kaadlaw ang registration. Bistado! Opo, sino 180 days, ha? Bistado! Kaya kita nga 180 days, mga pila ka bulan naman, 3-4 bulan, no? Bistado! 3 bulan, 90. Ang mga anom kabulan. Bistado! Anong kabulan? 180 kaadlaw. Mga anom kabulan ba? 6 months lang. Bistado! Ti pila ka bilog pumuluyo sa bilog ng Pilipinas man may pila man 100 pila kita di man. Bistado! Yung mga sobrata 100 milyones din, di ba? Bistado! Yung mga 100 milyon kita di ka tawo. Bistado! Mag 100 milyon kita mga kabistado, mga 90 milyones, sabi ng mga 90 milyon kita diri sa Pilipinas. Bistado! Ti ang 90 milyon amo nang magparehistro, no? Mga kabistado, kag hindi lang na kay 90 milyon ka numero ang kinanglanon nga irehistro ta. Bistado! Nga kay man mga kabistado, ang isa ka tawo may ara nga tagduha, tubtob 3 ka cellphone. Bistado! Kung 3 iya cellphone, dual SIM pa na. Bistado! Dual SIM? Magambal kita nga dual SIM, bot siningon, duwa kabilog ang SIM card sa isaya lang ka cellphone. Bistado! Di ko magtatlo kabilog ang cellphone niya, dual SIM tanan, may ara siya mga kabistado nga anom tanan kabilog nga mga SIM card. Bistado! Ang anom kabilog nga SIM card mga kabistado, i-times ni mo, ang iban actually hindi man na, pero may ara gidya nga tag-amo na. Bistado! Like for example, ako naryo, isa kabilog cellphone, duha kabilog cellphone, isa duha. Ari pagin isaw, 3 kabilog cellphone ko. Ang isa ni ginagamit ko mag-report mga reporters de. Ning isa ni ginagamit ko nga mag-monitor sa aton nga live. Ang isa nga ni ginagamit naton mga kabistado, no? Sa pag video sang mga balita ka mga event sa sagwa kung may mga event mga dagko. Bistado! Mayo lang gani kay tag isa-isa lang SIM card na sini, no? Ari isa lang SIM card ya sini, pero dual ni. Pwede ni duha ka bilog ang SIM card ya sang isa nga ni. Ining isa nga ni, pwede man ni mabutangan sang duha ka SIM card pero isa lang yapon ka SIM card ginbutang ko sini. Ang ari naman, amo ni siya ang duha ka bilog SIM card ya, no? Isa ini iya sang smart nga SIM card
kagang isa iya kag Globe nga SIM card. No, duwa ni kaya mo ni siyang ginagamit ha pang tawag sa aton sini nga mga reporters kung magre-report ining aton mga reporters. Bistado! Ha? Te pilak bilog SIM card ko? 4? O, te, 4 kabilog SIM card ko. Ang 4 ni kabilog nakon nga mga SIM card, iparehistro ko gini tanan-tanan. Hindi pwede, mga kabistado, nga iparehistro mo isa lang nga may ara ka nga 3 pagid ka mga SIM card nga nabilin o kung 4 ka mga SIM card. Bistado! Kung isa lang ka SIM card ang imo nga iparehistro, no? Mga kabistado, after sang period nga ginhatag sang aton nga gobyerno based sa IRR o kung implementing rules and regulation Bistado! sang SIM Card Registration Act, ang tanan-tanan nga mga SIM cards nga wala maparehistro, mga kabistado, automatic ini ang iga-deactivate sang aton nga gobyerno pinaagi sa mga telcos nga amo ang naga-provide sang signal sang aton nga mga SIM card. Bistado! Sang aton sini nga mga SIM cards. Bistado! Meaning, hindi ka maghambal nga para makalusot ay isa lang ka SIM card ipa-kwanta. Isa lang ka SIM card sila yung aton nga Bistado! ipagamit ay iparehistro. Bistado! Sa SIM card nga 5 ka SIM card hindi tayo pagparehistro kaya mo ni gamiton ta sa pagpanunto. Bistado! Amo ni gamiton ta sa pagpanginto, amo ni gamiton ta sa pagpamahog, sa pagtinunto sa mga aton nga mga amigo bla nga tinuntuhan ta. Bistado! Isa lang iparehistro ta, hindi ini matabo mga kabistado. Bistado! Nga, kay after nga matapos na ang adlaw nga gintalana sang aton gobyerno based sa IRR o kung implementing rules and regulations sang SIM Card Registration Act, automatic iga-deactivate ang tanan-tanan nga mga SIM card nga wala nakarehistro sa aton nga gobyerno. Wala nakarehistro sa ilang nga mga pangalan. Bistado! Ako lipay-lipay ko sini sa mo sini nga implementasyon kag amo ni nga IRR. Bistado! I'm so very happy. Bistado! Lipay-lipay ko sini man nga mga kabistado, no? Kung magkomentaryo ko ni sa akon sini nga programa, magwaswas ko ni tudo sa akon nga komentaryos programa ko mga kabistado. Damo-damo na di sang mga kuano sang mga naga-intrabla, ano ganit panawag sila? Inabalang mga fake account na, no? Damo-damo na, sang nagligad gini, no? Damo-damo ina mga kabistado sa mga fake accounts nga nagasulod rin sa akon, no? Sa Facebook page ko, kag nagakomentaryo. You know, ladies and gentlemen, nga once nga maghimo ikaw sang account nimo sa Facebook, bisan fake account lang, gina-require subong sang Facebook sang imo nga cellphone number. Kada maghimo ka sang imo nga account, bisan fake account lang ang imo nga gamiton kag himuon, no? Para nga mangin trolls ka lang, troll gali panawag sila, mangin troll ka lang, no? Mangin keyboard warriors ka lang, agud nga magpang-disturbo sa mga nagakomentaryo, sa mga pareho sini nga naga-live kita, may mga naga-ilintrada, yan, ugadada niya, ikaw nga pulok-pulok ka mo to, yung di kakakam mo ga waswasi mo de, mga kabistado. Mga fake account na siya, amo nila tawag naton mga trolls, no? Pero, kada mag-create sila sang ilang nga trolls account, naga-require ina sang cellphone number. Hindi ka pwede makahimo sang imo nga account sa Facebook kung wala ka sang cellphone number nga yatag. Sang una, pwede. Pero subong, gina-require na ina nga kada maghimo ka sang account mo,
dapat butangan mo gid sang cellphone number. Kay kung hindi nimo pagbutangan sang cellphone number nga require sang Facebook agod nga makahimo ka sang account mo, hindi ya pag i-approve ang imo nga account, mga kabistado, nga ginimo. Bistado! Di, ako sang una, ti, why man niya problema sa akon, kay man nga, like for example, damo-damo na sila nga mga trolls da, ipang-block mo nga ipang-block, pagkatapos, himo naman sila liwat sa ilang account, another, baka naman sila SIM card, kundi gastuhan man sila tudo. Bistado! Magastuhan man sila kay man nga, bisan magtag 50 lang SIM card, si Pablo magpulo sa bilog, pulo ka 50. Bistado! Ang ilang nga gaston para makatudo lang sila waswas sa imong nga waswas, pero at least Bistado! magastuhan sila man kabistado kay man nga kada sulod ya i-block mo man lang dayon mo. Bistado! Pag sulod ya waswas i-block mo. Bistado! Pag block mo imo naman sila at bago nga account, kinanglan naman liwat SIM card number, kaya atong una nga number naging gamit ya, hindi to pwede magamit sa isa pagid ka account. Bistado! Mga kabistado, no? So, ang imoon niya, kuha naman siluat bagong number, o himo naman siluat siyang account, pasulod niya naman bagong number. Bistado! Mag-20 ka account, ginimo, ya 20 man ka cellphone number mo gamito niya, kundi gastuhan man siya. Bistado! Magtag 50 bilog SIM card, Bistado! o magtag 50 pesos ang isang bilog ng SIM card, di ba? Bistado! O, ti subong laban-laban, mamahal ng SIM card. Bistado! Okay man nga, ang SIM card ginarehistro na. Sa iban nga mga pungsod, mga kabistado, ang mahal sila to, hindi cellphone mo. Ang mahal sila ya SIM card. Bistado! Oh, sa iban nga pungsod. Ang mahal sila ya hindi kay cellphone, kundi ang mahal ya SIM card. Bistado! Kadri sa ato niya barato SIM card kay nga pag gusto ta bakal bisan tianggi pili ka bakal SIM card. Bistado! Yara gani kung kisa promo mo. Ha? Yara ni ko isa promo way bayad libre. Bistado! May ara pa nga kwan, may libre pa nga kwan nga ano na, pila ka gigabyte or pila ka megabytes nga kwan nga internet. Bistado! Oh, hindi ba nga kwan nga nga data? Bistado! Oh, di ba? Nante. Subong, ako ya lipay-lipay ko sinisang amo sini nga klase sang kwan. Nga sang ini nga kwan, sang ini nga mapuslanon gini katama nga klase sang inang layi ukon kasuguan mga kabistado para sa amon. Bistado! Labi ni sa akon man nga di hamak pila kalibo nga mga nabaton ko nga mga inang Bistado! death threat nga halin sa cellphone mo. Bistado! Di hamak pila kalibo nga mga death threat nga nabaton naton nga halin sa cellphone, may text, may call, may ano tanan. Bistado! Kalabanan gid text gid no kag kwan message. Bistado! Amo nagkalabanan ginapadala sa aton halin pa sang una nga mga damo-damo nga mga kwan nga mga Bistado! mga pamahog, no? Gusto nyo bukaron ko pare di Iban, no? Iban way ko pa ma-delete ding Iban, no? Damo pa na di may mga napangtago ko na di nga mga kwano nga mga ginapang send sa akon mga kabistado nga kwan nga mga pamahog ari pa na di pangtago ko kay kun kay isa kun daw maburing black ko pagwas siya maburing gani ko bukaron ko na dayon ang kwan ang mga ginapadala sa akon nga mga text messages nga pamahog nga mga death threat bla. Bistado! Bukaro ko na dayon ka maghihum-yuhum tindi dula nga akon nga boring. Bistado! Bukaro ko dayon ka gihum-yuhuman dayon yo ba wari na od. Bistado! Duman ko ning pamahog nga mo niyo sang time nga mo nimo to ba dugay-dugay na nigiling nga pamahog sa akon ari pa diyo. Bistado! No, damo na no tingon di ba dula boring ko. Bistado! Di pabor gi ko ni katama kay man nga madula ang mga manok pahog sa ton, no? Madula ang mga kwan ang mga manok pahog sa ton madula ning mga death threat ni madula ning mga mga nagatinunto mga inang mga kung ano pagidira mga kabistado no nga mga katuntuhan nga ginapaagi sa text kag ginapaagi sa tawag mga kabistado hindi bla kay nga ma-trace up naton kung sino ang nagtawag kay naka-rehistro ang ila nga mga pangalan mga kabistado no naka-rehistro ang ila nga mga pangalan sa sining number nga ginagamit nila. Bistado! Ti amo ning pinakanami kag pinakmasadya ti masugod ini siya sa December 27, 2022.
Dra maga-start mga kabistado ang aton sining ang implementation sa pagparehistro sa aton nga mga SIM card. Wow. Paano magparehistro mga kabistado? Pwede sa online. Bistado! Paano magparehistro? No? Number 1, iga-facilitate ini sang Department of Information and Communications Technology o kon National Telecommunications Commission, Department of the Interior and Local Government, kag Department of Education ang registration sa mga remote areas nga limitado ang internet connections. Bistado! Silingon sa mga bukid kay sa mga umas gore nga wala sang internet connections bla. Bistado! Ang maga-facilitate sini amo ang taga Department of Information and Communications Technology, DICT, no? DICT bla na, no? DICT. Bistado! Ang National Telecommunications Commission o kon NTC, Bistado! Department of the Interior and Local Government o kon DILG, Bistado! kag ang Department of Education, mga kabistado kon taga DepEd. Bistado! Amo ini sila ang maga-facilitate sa mga remote areas nga limitado ang mga internet or mga internet connections. Bistado! Amo ni silang maga-facilitate sa pagparehistro sa mga number sa mga SIM card sa amo sini nga mga lugar. Bistado! Ang matabo, mga kabistado, no? Pero kung wala gani, pwede kita nga makaparehistro sang aton nga SIM sa website sang telco. Iparehistro ang SIM card sa sulod sang 180 kaadlaw. Bistado! Halin sang nag-epekto ang layi, pwede man nga ma-extend sang 120 pagid kaadlaw ang registration. Bistado! Ma-deactivate ang mga SIM card nga hindi maparehistro kag pwede lang mapareactivate ang deactivated nga SIM card sang hindi maglapaw sa 5 kaadlaw halin sang na-deactivate ini. Bistado! Amo na sang ginambal ko sa inyo nga mambal ka mo nga isa lang parehistro ta ang 5 aton kay pangtunto tagyapon madisgrasya gid. Hindi na ninyo magamit once nga hindi ninyo pag-iparehistro kay iga deactivate ina ang mga numero nga ina. Bistado! Kag pwede ka mo maka-request nga i-reactivate pero 5 lang kaadlaw ang nakalipas. Bistado! Dapat hindi maglapas sa 5 kaadlaw, no? Nga ipa-reactivate ninyo. No? Pinaagi gyapon na sa website, gyapon kadto ka mga sa mga website. Bistado! May ara ina nga nakabutang, no? Okay? So, ano pagid? Bistado! Ano ang matabo kung madula ang SIM card? Naari pagid. Bistado! No? Like for example, madula SIM card mo, bigin snatch abi cellphone mo. Bistado! Pag snatch ang cellphone mo, kinakas ang SIM card, hinaboy. Kaya hindi yaman na mapuslan, kaya nakarehistro na. Tapos cellphone lang gamiton. Bistado! Di pala may nagakatabo na, no? Gin-snatch cellphone mo, ginkakas ang SIM card, kaginaboy. Bistado! Pagkatapos, nagbakal sa ang iya nga SIM card among ibulos Bistado! sa cellphone nga gin-snatch niya. Hindi yaman na pwede nga kung di ba digayang cellphone, pwede man, pero baklan mo liwat bagong SIM card Bistado! kag ipa-activate naman liwat, no? Pero, ang SIM card mo, hindi na niya pwede magamit, no? Once nga nadula ang imo nga SIM card, kay ang imo nga SIM card, mga kabistado, nakarehistro sa imo nga pangalan mo. So, once nga madula ina, ano ang dapat nimo nga imoon? Bistado! Ang imoon naton, ipahibalo dayon sa telco provider, bot silingon smart, abi, kadto sa smart. Naton na dula nga ako ni cellphone, gin snatch, ti ang ako ni SIM card, gin kuha kagin haboy.
no? Na ikuan mo, isugid mo kag i-plastar mo sa ila kung ano ang kompleto nga detalye. Bistado! Pagkatapos butang mo ang pangalan mo da sang imo sininga ang imo pangalan, address, birthday, ang mobile number mo dapat ang imo number gali dapat hindi mo pagkalipatan no. Bistado! Kinali madula dapat ang imo nga mobile number sa memorize mo kay kinahanglanon gali ina kung pananglitan nga madula ang SIM card mo dapat ma-memorize mo ang numero mo. Bistado! No? And iban pagid nga mga relevant and reasonable information nga pwede maka-establish sa ownership sang imo sini nga SIM card o kon sa nga ikaw gid ang makapamatuod nga ikaw nagapanag-iya sang SIM card. Bistado! No? So amo na sang imong imuon, no, kung madula SIM card mo. Then Bistado! sunod, no? Dapat kung may dapat nga mag-uhon ka nga impormasyon sa imo nga SIM card bla. Bistado! Dapat mag-inform or mag-inform sang SIM card user sa telco provider kung may mga pagbag-o or detalye pareho sang address o kung pangalan mo. Bistado! No? Dapat i-reflect sang telco providers ang pagbag-o sa sulod sang duha ka oras halin sang nabaton ang request nimo. Bistado! Hindi ka man gali maka-request nga ligwaton mo ngalan kag apelyido sa imo sini nga SIM card, no? Bistado! Pero depende na, no? Kung husto ang imo nga pamaagi sa pagpaliwat Bistado! sang imo sini nga ngalan kag apelyido sa imo sini nga SIM card. Bistado! Ari ang mga penalties. Abi nyo kung amo-amo lang na. May mga penalties o kung may mga penalidad nga dapat nga ipahibalo sa inyo. Bistado! No? Kung pananglitan nga may mga violations kamo ginhimo sa sining SIM Card Registration Act mga kabistado. Bistado! No? Ano ang mga penalties? Dapat number 1, no? Kung mapaslawan ikaw sa pagparehistro sa imo nga SIM card, ang first offense dire 100,000 pesos. Bistado! Ang imo nga penalidad 100,000 pesos to 300,000. Bistado! Ang second offense, no? Penalty sa pagkapaslawan o kung sa imo nga wala pagparehistro sa imo nga SIM card. Bistado! Mga kabistado, no? Ang first offense 100 to 300,000 pesos nga penalty, balayran mo na. Ang second offense, 300,000 to 500,000 ang imo sini nga penalidad. Bistado! Kag ang third and subsequent offenses, 500,000 to 1 million. Bistado! Ay, for example, no, ginbaligya mo bing kinawatan mo nga SIM card. Ha? Ari Panginoong, isa pa ginong pinakamasakit diyo. Bistado! Kung ginbaligya mo ang kinawatan mo nga SIM card, ang imo sini nga penalidad, abi mo kunano, pagkapriso sang halin 6 ka bulan tubtob 2 ka tuig. O kung pagmulta sang 100 to 300 o kung pariho nga pagkapriso kag pagmulta pagit sang kwarta. Bistado! Amo na sang imo nga penalidad kon ginbaligya mong SIM card mo nga kinawatan. Bistado! Ginkawat mo SIM card. Mga kabistado ko ginbaligya mo. Bistado! No? Ang paghatag sang sala nga informasyon may ara man nga penalidad. Bistado! Pagit ang sakit pagit nga penalidad ni. Bistado! Like example, naghatag ka sang sala nga informasyon may kang tanan sa imo nga SIM card. May penalidad pagid gali. Bistado! Parehas abi. Kung naghatag ka sang sala nga informasyon parte sa imo nga SIM card, like for example, numero mo abi, para sabi sa ako numero ko is 0999-675-1080. Tapos ginpa rehistro ko sa ngalan ni inang Boy Tulog. Bistado! Karon dugay si Boy Tulog makatilaw naman niliwat sa aton. May komentaryo man tadag yapon. Pero dana sa SIM card ana yung importante niyo. Bistado! Mga kabistado, no? So, sala ang imo nga paghatag sa informasyon, penalidad. Mapriso sang 6 ka bulan tubtob 2 ka tuig. O kun magmulta sang 100,000 tubtob 300,000 o kun pariho nga pagkapriso kag pagmulta. Bistado!
pag-spoof o kon pagkopya sang rehistrado nga SIM card. Bistado! May penalidad gyapon. Narehistro na abi ang SIM card pagkatapos kinkopya mo imo kag amo man ang imo nga numero man nga gamiton kag siyempre ang ngalan siya na nakarehistro sa kay Juan Pusong. Bistado! Ha? May penalidad gyapon. Mapriso ka man sang hindi magnubo sa 6 ka bulan o kon magmulta sang 200,000 pesos o kon pariho nga pagkapriso kag pagmulta mga kabistado sang 200,000 pesos. Bistado! Ha? So amo ini ang pangkabilugan nga nakabutang sa IRR o kon ining ginatawag naton nga implementing rules and regulation sang SIM Card Registration Act. Bistado! Ti ako yagin plastar ko gini sa inyo, gin isa-isa ko ni sa inyo, kay amo ni siya ang kinahanglanon nga mabalaan sang publiko sa bilog nga kalibutan, most especially Bistado! sa aton sa bilog nga Pilipinas. Bistado! Daway na sa may nagakwana, daway na sa may nagatext diri sa akon nga kagina may ari pa ang last minute daw may nagtext pa di sa akon yung siling niya. Congratulations, mani mo to, nagdaog ka naman siya mani mo to, subong daway na sa may nasulo daw. May kabisado daway na sa may nasulo, subong aw. Kagina yan kagabi, siyang nagdigam nga daw, sige mo. Subong kinabatian niya nga ang balita, subong mayara na nga pag-implementar sang SIM Card Registration Act daw nagulunta tanano. Bistado! Man ang mga sindikato nga iban diri, ara man iban stilkos nga ulubra. Bistado! Sabi ko katunto mga yudikakak nila ni. Paano nila nabalaan ang ngalan kag apelyido mo, no? Mga kabistado, kag ang imong nga numero nga ginapadalaan nila. Bistado! Ang report kay informasyon nga ang ining mga sindikato nga mga yudikakak nila nga ini, no? Gakadto sila sa mga telcos company, no? Kag magpangayo sa numbers ang iban gani informasyon tang ginabatian naton nga ginabakal ini sa mga sindikato, ginabaligya ni sa mga telcos nga ini. Bistado! Amo nang rason kung nga ang nabalaan nila ngalan kag apelyido sa diin sila nagkwa. Nga ang nabalaan nila ang mga ngalan kag apelyido sang aton sini nga mga pumuluyo. Bistado! Dumduman nyo ang ginatawag naton nga QR code registration. Bistado! Hambal nila magapabilin ini nga hindi makwan, magapabilin ini nga private, nga hindi mabalaan sang tao ang mga QR code nga yudikakak nga ni. Bistado! Diri nagkuluha ang mga sindikato sa mga pangalan kag apelyido. Bistado! Kag numero, kag amo nang ginagamit nila, ginapang text nila kita. Bistado! Kita nyo nga kung may ngalan gidya mo. Linga Mr. Salvador Jr. A, no? Bistado! Salvador Jr. C gali, no? Mr. Salvador Jr. C. Bistado! Yamo ni mo to, yamo ni mo na. Bistado! Di kun ikaw naman imo ya nga daw sala-sala ka nga daw sapsap ka nga guno. Bistado! Nga abi mo daw piyo-piyo, siling mo, kilala gani ko. Lawag yung ngalan ko kag apelyido, ari gani ngalan ko apelyido, ginahalambal ya. Silingon, kilala ya ko eh. Bistado! Kilala ya ka, kaya nakuha yung ngalan mo sa QR code to nga ginpang Bistado! sulatang iban to sa kwanto na sa atong pagpabakuna tabla. Bistado! Na tutong mga ngalan taga apelyido pagpabakuna ta. Bistado! Labi na gid ang mga QR code nga drigi kita kuha, drigi kita naigo sa QR code nga ini mga kabistado. Bistado! Da kita kuhaan sa mga pangalan taga apelyido. Bistado! Na amo na gamit nila para mag-scam sa aton. Bistado! Di kung mga inintuon ka man imo kag labi kag labaw sa tanan, kung bintahuso ka man, gusto mo man nga magpamintaha, siling mo do ari na gid samba na ni kwarta na ni. Bistado! Di kagat ka man. Pagkagat mo, abi mo kung okay na, gali kay paon, gali para nga magkabit-kabit ka para magtukob ka. Bistado! Pagtukob mo, ikaw gali itukbo nila, ubuson la kwarta mo, tapos kagit. Bistado! Sumayo ni, kay ining SIM Card Registration Act nga ini mga kabistado, amo ining isa sa mga makahatag na sang solusyon sang aton nga mga problema nga mga pumuluyo. Bistado! Nga nagakabiktima sang ginatawag naton mga kabistado, no? Nga pagpanunto o kon ginatawag nila nga scam sa ginahimo sang mga scammers nga ini. Bistado! Itaya nga mga kung sa bagay hindi ka man ma-scam kung hindi ka magkagat mo. Balo ka may amo na ganing ambal ko sa inyo. Bistado!
ang mga scammers nga ini, ginakuan ka man nila, ginasayko ka man nila. Bistado! Kung nakita nila nga daw bintahoso ka man, laban-laban ikaw gid-iguon nila. Bistado! Kadtuon kanila, balon kailan nga ba, yamo nimo to. Pagkatapos, may i-offer na sila nga dako. Pag-offer nila, pag magkagat ka, tapos kagid. Bistado! Ambal sila nga, ari, mamintahan ni siya. Was kabalo siya aton bintahaan. Bistado! Hindi ka kuno mabiktima, kung way kasunod sa pinsan mo nga magpangbiktima. Bistado! Hindi ikaw mabiktima sang budol-budol kung ikaw mismo hindi magpaminsar nga mang budol-budol man. Bistado! Amo na siyang matuod, mga kabistado. Kay kung mang budol-budol ka man, napaminsar mo nga makabudol-budol ka man, laban-laban disgrasya kagid sa budol-budol. Bistado! 10 days more to go before Christmas. Sa ato sila nga mga pagpangalagad, mga kabistado. Bistado! Advance Merry Christmas to all of you and advance Happy New Year. Bistado! Ang amon nga mga Pasko, daway pa ko ka kuano, daway pa ko ka baton sa mga Pasko namon ji. Bistado! Daway pa katilaw pa sang Pasko. Bistado! Daway pa ta katilaw sang mga Pasko nga kuana daw maayad-ayad, daway pa no. Bistado! Wala sige no. Mga kabistado, sa ato sini nga pangalagad sa iban pa naton karon nga mga issues kag information nga pagatalakayon, dugay-dugay. Check naton mga kabistado ang mga balita na kag information halin sa aton sini nga mga reporters daw nakauna kwando nakauna tsamba subong sa kabistadong Joel Abilay. Unahon ko siya daw nagtawag siya bago lang mong sila niya ma-report gid siya kuno be ilan taon tabi kun ara na siya kun makaplasta na. Unahon ta mga balita kag information dugay-dugay mga kabistado, i-shout out nato sila nga mga viewers diri sa ato sila nga pagpangalagad no. Sa mga viewers naton i-shout out naton dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangalagad sa Radio Bistado naton nga mga viewers and sa ato nga GCNL o kun June Kapulot News Live mga kabistado no kag sa ato sila nga mga YouTube channel o sa ato sila nga mga YouTube channel nga mga viewers ilang wait sabat pa rin Jewel ilang taon taliwata no inang i-shout out naman kamo karon and hindi kamo magkalipat sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Hindi kamo magkalipat sa buwas nga adlaw mga kabistado no. Alas 5 tubtob alas 7 sa aga pitsa 15 na kita buwas hindi bla. Alas 5 tubtob alas 7 sa aga sa ato sila nga mga kauturan mabatian ninyo kita sa ato sila nga programa ang Bistado program sa aga. Alas 5 sa aga tubtob alas 7 mabatian kita sa frequency nga 89.5 o kon 89.5 mga kabistado no 89.5 ang home radio sa siyudad Tiangulino. Amo nang regular na naton nga programa sugod sa pitsa 15 buwas nga daw December 15, 2022 las 5 sa aga tubtob alas 7 sa aga mabukaw kita sa inyo aga pa may kay aga naman kuan naman ta rondalya ta sa inyo aga pa bla. Kag ini ang aton nga programa ang Bistado program inyo mga kabistado nga mabatian alas 5 sa aga tubtob alas 7 sa aga Lunes tubtob Biyernes nga adlaw. Mag-umpisa na kita buwas mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad no. Inang sa buwas kita masugod so meaning duha ka adlaw anay no buwas hasta Biyernes duha ka adlaw nga programa naton las 5 tubtob las 7 sa aga sa home radio 89.5 gani sa tanan-tanan dira nga mga taxi driver, tricycle driver, tanan nga mga pamati kang malabutan sang 89.5 home radio FM band na siya, FM station. Bochilingon sa FM band kamo sa tune in. Tapos pangitaon nyo ang 89.5 FM music no. Alas 5 hasta alas 7 sa aga dra ninyo mabatian ang Radio Bistado. Dra ninyo kita mabatian sa aton sini nga pagpangalagad mga kabistado. Ayos. Wala sige no. Dugay-dugay no. Hindi ko na malabot si kabistadong Joel. Unaw na to na mga balita no, prober kita magkuha sa mga balita halin sa ato sini nga mga reporters. Shout out anay sa ato sini nga mga viewers. Aber
mga viewers nato sa Radyo Bistado, si Mimay Lumibaw. Shout out kay Mike Kami Benedicto. Sinunis ang isa ni Ngaitsu ang iyang ngalan ni Kwanhaw. Maninoy, panawag ya sa ako, no? Di sige, ano ta ka? Ihado ka o ihada? Ang imo ngalan, nabiyo daw, yaman ni ka, Kwan? Daw yaman ni ka, ano ganining, Kwan ni ka Arabo ngalan ni. Sa kay Hermie Catalunya, shout out, no? Kay Marvin Brillo Vence Cruz Jr., shout out man. Kay F. Cormida, shout out. Kay Marinette Manikan, shout out man. Kay Dailin Gamusa, Baby Girl, shout out Yolanda Diamante, Sig Maruhan Catalan, Peter Standarte. Same sa Japan, ginbaligya nila record sa sindikato. Record sang ang ginbaligya sa sindikato. Sa kay Nels Diraco. Good afternoon, mga kabistado, watching from Panian, Balasan, Iloilo. Sa Panian. Amo ng Villa Panian, no? Barangay Villa Panian, Istansya. Balasan, gali na iya. May Panian, magali Balasan, no? Sa kay Alamis Marcos. Okay? May ngapon. Salamat kid sa pagmonitor diri sa aton sining pagpangalagad. And then, diri kita sa aton sining sa June Kapulot News Live naton nga mga viewers. Abi, lantaw naton, daw kagamay sumo sa aton nga mga sang aton nga mga viewers. Nga mo niya, daw kahinayaw, daw mahina. So, hina naman signal ta. Sa kay Serge Duber, may ngapon, kay Archie Niel Halyorina, kay Marcos Aquines. May hapon ged, thank you sa pagpagiupo diri sa ato sining nga pangalagad diri sa John Kapulot News Live and sa aton nga YouTube channel. Sa mga viewers naton diri sa YouTube channel, may nagalantaw, damo nagalantaw sa aton nga YouTube channel pero wala naga-comment. Okay? Anyway, thank you so much sa inyo sining nga pagpagiupo diri sa ato sining nga pangalagad, no? This time, saylo kita sa mga balita na kag-information. Halina sa aton nga mga kabistadong reporters. Mga kabistado, unahon ta ang mga balita kag-information. Nagikan kita sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa Siyudad Sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mga kabistado. Unahon ta mga balita, nakadala sa aton oras mga kabistado, 39 minutos nakaliga alas 12. Check naton mga report ng informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Kabistadong Joshua sa report, may hapon. Ay, dali lang, standby, dali lang. Way kumadasok ang imong karagalan. Abi ko na muna niyo, gali kay lain patingala ko nga daw ay gasulod ang balita kay. Okay, go ahead, kabistadong Joshua. Mayong hapon na kabistadong John, no, kalalauran sa focus ng kapits nagapabilin sa gihapon na kabistadong John na positibo niya sa red tide na. Nagapabilin sa gihapon na positibo sa paralytic stress o pag-poison na o na red tide kabistadong John na ang kalalauran sa probinsya ng Capiz. Sandig sa Celtic Bulletin number 34 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o pag-VPAR kabistadong John na positibo sa gihapon sa red tide at nagmataas sa toxicity level na sa kalalauran sa Sapian na Ibisan, Siyudad Sang Rojas, sa Panay, President Rojas, Pilar, bangod sinikad sa London na napabili na ginadulilian ang pagkaod sa tanan nga sahig ng Pakinaso na sa nasambit nga lugar kami sa London. Bangod na dako patuman sa Kapiligroso nga dala sining sa ikaayong lawat. Mahimo lang yapon kami sa London na konsumuhon ang tanan nga sahig ng isda, lokos, at alimango apang. Limpyohan lang sang maayong hugasan kag lutuon sang husto kabistado. Kabistado John. Okay, go ahead. So muna kabistado John, nagkakabilin sa Japon sa positibo sa red tide kabistado John ang iba ni mga kabaluhanan diri sa probinsya sang Capiz. Bochingon. Daway gyapon san sa makakaon taka diwal sini natapos lang sinadya sa halaranda sa inyo. Way kita katilaw ka diwal ba? Yes, diliwal na dila tasang hulat sang diwal wala gid ka
Wa kita ka lamon ka diwal. Oh. Tama ka na kami sa Donjon, no? Kay nakabilin sa Diyos na positibo, diri ang labig na sa tanan ang sunod sa Rojas. Sa sunod ng mga kabanuhanan diri sa probinsya sa Kapista, nagapabilin at sa Diapon ang Kapitan Jona na positibo sa paralytic shellfish o red tide sa Donjon. Amo ganin yung nakabalakan kay ang iba na po nga makoturan diri nagapangayo na sang tabang, no? Kay muna nila diri man nakasandig ang ilang nga pangabuyanan sa pagpanginhas iabawal dito nga maka-harvest kay way man may mabakal sila kadto sa Donjon na kayang iban panumduman sa ikayong lawas sila kadto sa Donjon kay pamilya makataon na so ginadumi sa karon ng pagbaligya at pagbakala at pag-harvest ng nabitan niya nga pakinaso na kadto sa Donjon. Okay, sige. Sige na, ti kaya mo na kay White Chansa makakaon ka diwal di mapadiwal na tanay eh. Blablabla. Sige. Kung magkaon sa pinapunti, may kita mahimo. Sunod kita, kay paraman kay dako nga epekto ina sa ikay lawas pa ng tanto ikaw ang makakaon sa pinapunti. Tulo na laway ta sa diwal di tapos gaturulo na laway ta sa dila. Tadi pagkatapos way man tagyapon katilaw kadila. Ang paborito siguro ni mga sa Donjon diwal kan tahong. Paborito gina yan. Paborito gina yan. Unahon ko anay inang tira ang diwal. Pagkatapos ko tira sa diwal kundi makatilaw na ko sa diwal. Padiwalan ko din ang tahong. Hindi ka sa talaba ka sa Donjon? Hindi ka sa talaba? Talaba kag tahong amo man na, pero mas namit ang tahong ya. Sige. Kapitan Joshua, thank you so much. Sige. Report lagi kang sa probinsya ng Kapitsa. Ako po ng patrolling with Kapitan Joshua. Kasabit ang servisyo to, di ko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Dali lang sa aton nga mga tagpalamati kay may gatawag sabton ko lang gid ni. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpato, diri sa syudad sang paghigugma. Sang syudad, ang pag-iabilidad, ganing mga kasimanwa. Okay naman kabilang nabatian ng report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka. Mapasinsya gid. Amo na nga bago na ko nagmuno nga siling ko bago kita kabaton Christmas ha. Bistado! Ang panawag sa akon tingala kung nga report si Kabistadong Joshua Haka may gasulod nga ma-report nga kwan nga numero. Bistado! Ga tawag gali kay mahata gali ko to cake. Bistado! Thank you so much sa SureBiz Marketing, no? Salamat kid sa SureBiz Marketing. Bistado! Hatag ko na sila niya. May padala ko sila nga cake sa imo. Thank you so much sa SureBiz Marketing. Bistado! Ang SureBiz Marketing mga kabistado amo ang tag-distribute sang Vitalangs Capsule, no? Vitalangs Capsule. Bistado! Amo sing number ko sing na-introduce ko sa inyo bala ang Vitalangs Capsule.
nga para sa manami naton nga baga, no? Para sa aton nga baga, para sa aton nga respiratory system. Bistado! So mo ining gina-distribute sang SureBiz Marketing. Bistado! So thank you so much sa SureBiz Marketing, no? Sa karamiton nga cake nya diin ko ni dulong, sir. Bistado! Nga lamang kung siling ko gari po si kabistadong Joshua ni may gasulod nga gatawagaw. Bistado! Gali kay ang SureBiz Marketing gali may padala ko no nga cake sa aton. Baw, di mayo gid, no? Salamat kid sa SureBiz Marketing mga kabistado. Bistado! Merry Christmas and Happy New Year sa inyo, ha. Salamat kid SureBiz Marketing, ha. Bistado! Oh, and ang SureBiz Marketing mga kabistado, no? Ang nagakuan man, no? Na SureBiz Marketing Corporation, amo man ni siya ang naga-distribute sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Bravo Food Supplement Capsule for Men kag ang Vitalangs Capsule. Bistado! Muna sila ang ang ga-distribute, no? Kag ti kung gusto nyo nga damo-damo na ni Abisuki iya sang kuan mong sang Bravo. Bistado! Ang migo ko gani sila nga sakon, sila nga pare, sila nga ang wala ko gid sila nga mabuyan nga sila nga produkto nga gina-endorso mo. Yang tatlo gid nga gina-endorso mo. Bistado! Kung ano, sila nga number 1 sila nga ang Bravo, yan number 2 ang Vitalangs, yan kag number 3 ang bag-o mo sa mga produkto, ang Everyoung Capsule. Bistado! Nga bisan ano nga klase sang produkto sila nga ang imo nga gina-endorso da. Bistado! Sila nga ginabakal ko. Nyabi mo kun nga kay ginapabakal man na sang utol ko nga ato sa Guam. Bistado! Ya may utol ko to sa Guam nga kun ano ang gina-endorso nimo nga mga mga produkto. Bistado! Ginapabakal ya na di ka ginapadala sa iya to sa Guam. Yati silingkuti ano? Sila ting Everyoung Capsule sila nga laban-laban sila nga mapabakal naman sa sakon ipadala naman to sa Guam. Bistado! Sa bagay, ang isa nakakadto na to sa kuan ng isa gani ka box nga daw 25 bottles. Bistado! Ato na, nagpalabot na to sa California. Kay nakalakat na to, nakabalik na to akong amigo. Bistado! Uli diri sa Iloilo kag nag-attend sang inang first communion sang iya nga anak. Bistado! Pagkatapos bumakal sang 25 bottles of Everyoung Capsule mga kabistado. Then gindala to sa California sang pizza size pa nagbalik siya. Bistado! December 60 ato na to siya, naglakat na to, balik na sa California to, dalay na to ang Everyoung Capsule. Bistado! No? Hindi lang ni pang kuan niya mong, hindi lang niya pang pamilya no, pang export pa niya ang kuan, ang Everyoung Capsule mga kabistado, ha. No, kita nyo gilang. Bistado! Ako yung mga kabistado, makahatag ko sa inyo sang pruwiba, tested and proven. Nga ining mga ginapang-endorse ko sa inyo nga mga produkto, no, katulad abi sang Vitalangs Capsule, sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag ining Everyoung Capsule, kabag-o-bag-o ning Everyoung Capsule ginahatag ko gini sa inyo kay naa. Bistado! Diha makaperti ka namin sa epekto ya. Damo-damo na ni sang mga nakatilaw kang nakatilaw sining Everyoung Capsule nga pag once nga makagamit sila sang Everyoung Capsule mga kabistado. Bistado! Ginabalik-balik nila kay man nga di hamak nga kanami-nami sing epekto sila nga lawas. Number 1, ako mismo makahatag sang pruwiba sa inyo, testimonial. No? Live testimony ini halin sa akon kay ako nagagamit sini for almost 1 month nangagamit na kon sang Everyoung Capsule mga kabistado. Bistado! Mga isa nakbulan nga gamit ko niya, kada mga isa naman kabulan nga gin-endorse ko sa inyo. Bistado! Mga isa na kabulan nga gamit ko sang Everyoung Capsule. Abi niyo ko nanong pinaka-the best nga na experience ko sa iya. Bistado! Number 1, ang lawas ko wala nagaluya, pagsik lang nga pagsik, no? Amo na sang una gid na akon nga nabatyagan sa lawas ko. Bistado! Nadula ang akon nga pananakit sa lawas, nadula ang palamuypoy sa lawas ko, nadula ang lingin sang ulo ko. May mga time ko sa gilingin ulo ko. Bistado! And then ang konbla, ang akon nga may ara ko nga vertigo actually mga kabistado. Bistado! So, hasta vertigo ko daway ko na mabatyagan. Bistado! Daw nadula ang vertigo naton kay manti daw hormonal imbalance man lang na hindi bla. Bistado! Tapos isa pagit sang na panilagan ko nga sugod sang magamit ako sang Everyoung Capsule mga kabistado. Bistado! Ang akon nga inang bowel movement, no? Bistado! Ang aton bala nga ginatawag nga inang toilet habit bla. Bistado! Mga kabistado, no? Bisan ano nga klase sang pagkaon ang kaunon nyo,
Bisan ano nga pagkaon na ginakaon yung mga kabistado, kag kung sa bagay ti akon hindi magkuya pala kaon karne gid. Bistado! Pero bisan magkaon kamo karne, bisan magkaon kamo sang baboy. Bistado! Ang natingalahan ko di nga ang imo sini nga bowel movement mga kabistado, steady siya nga regular. Bistado! Kada adlaw-adlaw kag ang pinakamanami gid ninyo nga babatyagan kay puwerte ka humok mga kabistado. Wala ka sang problema sa ginatawag naton nga ano gani na sa panahon sina ng puwerte ka tig-abla. Bistado! No? So mga kabistado, humok gidya katama wala gid bala sang ka problema do. Bistado! Daw nagasakay ka lang balay sa duyan kung kuan ka no, kung magpungko ka sa imo nga trono. Bistado! Amo na mga kabistado ang pinaka the best nga nakita naton kag pinaka number 1 nga na eksperyensyahan naton. Bistado! Sang magamit naton ini ang Ever Young capsule. Bistado! At the same time, sang una dihamak nga kuan ko ga problema kung isa may mga problema ko kung isa sa acid ko bala, no? Bistado! May mga time kung kaisa nga galingin ulo mo basta may acid ka, acidic ka, galingin ulo mo, tapos may mga time kaisa nga daw hindi ka kaginhawa tungod sa acid. Mga kabistado, no? Sugod siyang magamit ko sinisang Ever Young capsule, no? Daw kuan no, wala na siya nagabalik kag wala na nadula na. Bistado! Di hamak nga kun sa resistensya ang paghambalan, why sang Bistado! why sa makatupong sa akon kun resistensya ang paghambalan. Bistado! Kaya hambal sang akon nga mga amigo. Bistado! Bisan maghampal na kami basketball, gambal sila niya ba no lang tawab law niya. Why ang iya nga hulag ya hindi ya pang 50 nga hulag. Bistado! Ang iya nga hulag ya daw ara sa mga 20 30 nga hulag ya kung maghampang basketball. Bistado! Ina tungod mga kabistado may posibilidad sa Ever Young capsule kay nga why naman ko sa may ginainom nga iban. Sa tutuod lang mga kabistado, why ko sa may ginainom nga mga maintenance nga iban. Isa lang ang ginainom ko ya kada adlaw, amo ni ang Ever Young capsule. Bistado! Namian ko sini kay wala sa sang side effect bangod kay ang Ever Young capsule pure siya nga natural. Ang iya sini nga capsule bala himo ni sa bovine, no? Maghamad kita nga bovine, amo na siya ang kita nyo na ang ang ice cream lang mga ginabaligya sa ngako nga itumuoy mo siya, itumok mo siya, kundi ice cream na siya, butang mo sa ano gani na inang cup o kung ano pa da no, suludlan. Kag itumuok mo sa daw tsokolate na bala, pagbutwa mo amo na mamala sa dayon ang tsokolate, no? Mamala sa dayon ang tsokolate, amo na sa ang ginatawag naton nga bovine. Bistado! No? So mamala sa dayon. That's why nga pagbutang nimo sa imo nga kwan, sa imo nga dila pagkaon mo, matunaw mo sa dayon, amo na siya ang bovine mga kabistado. Bistado! So buot silingon, hindi ka magkabalaka sa iya nga capsule nga ginsudlan sang sining Ever Young capsule. Ang unod no kagang ang ingrediente sini sang Ever Young capsule, number 1 yang pinaka-the best siya di, amo ang marine calcium in citrate form, no? Amo ni siya ang unod sang Ever Young capsule. Bistado! Marine calcium in citrate form, no? Magluwas sina, may dala pa siya nga vitamin E, no? Vitamin E, may ara pa siya nga dala nga vitamin A, no? Kag vitamin C. Bistado! Kamo na isang nami sa sining Ever Young capsule mga kabistado. Bistado! Amo nagali kun nga nagabakod immune system mo, kay ti may ara na sa nga vitamin C, no? Dalas-das ang nami pagkiting tulan mo ginapabakod ya, no? Tulan mo ga kinahanglan ta pabakuron tulan ta labi ni ko magtigulang na ta. Delikado. Bistado! Once nga mabalian ka sang tulan kung tigulang ka na, hulat ka na lang 3 bulan pinaktaas. Bistado! Madisgrasya kagid kay hindi ka naman pwede maoperahan. Kung operahan ka, hindi naman na mabalik ang tulan mo kay tigulang ka na. Bistado! Hindi na magunod bla, no? Hindi na sa magtubo. Bistado! Nan, amo ina kun nga kinahanglan pabakuron ta tulan ta kung nagaedad na kita, nagatigulang na kita. Bisan duha lang ka kapsula kada adlaw, gamiton yung nga ini, okay na. Kay akon gani, ang gina-recommend niya diri actually nakabutang diri is inang ang nakabutang diri is 1,500 milligrams per day. Ti ang iya sini nga isa ka kapsula is 500 milligrams, meaning mga
mag 1.5 bot silingon mga anom ka kapsula no? Mga anom ka kapsula. Kay tag 500 milligrams malaning isa ka kapsula mong. Bistado! So mga anom ka kapsula kun 1.5 no? Ti kun mga nagaedad ka abi mga 9 to 18 years old, pwede ka makagamit 1,000 milligrams bot silingon duwa ka kapsula, no? So pero kun 1.5 ti mga ang mga tatlo no? 1.5 no? Mga tatlo ka kapsula kada adlaw ang imo nga gamiton siniyo. Bistado! Nga kon ginagamit ko ni mga kabistado, kwan no? Duwa ka kapsula kada adlaw lang ginagamit ko, ayos na. Bistado! No? Sang every young capsule mga kabistado. Okay? So dali gid lang kay i-check na nato ang mga balita no. Kay kabistadong Joel ako matawag simo no basi kun may kada extra load. Tawagan ta kaliwat no. I-check na ton ang mga report na naka-signal na. Bistado! Si kabistadong Joel Abilay sa mga balita kaga information mga kabistado. Bistado! So i-check na to ang mga report sa informasyon nagikan kay kabistadong Joel Abilay direkta sa siyudad sang Cadiz sa northern part of Negros Occidental. Bistado! Oh, kabistadong Joel, Merry Christmas. Go ahead. Yes, kabisado John, live and live kita subong, no? Oh. Diriya sa siyudad sang Cadiz. Daw porti kainit subong sini nga mga panahon ka kabisado John, no? Porti kainit sinyo na? Subong kay porti ka tagiti sa init diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Gali. Pero sa aton sini madulong nga report, patong-patong nga kaso karon. Oh. Ang atubangon sa isa ka negosyante kag kilala diriya sa siyudad sang Cadiz. Oh. Nga sa din nakapanini kabisado diyon nakabiktima ini sang isa man ka negosyante. Oy. Ang sa diin ini ang kilala kag negosyante diriya sa siyudad sang Cadiz nga maga pangatubang sang patong-patong nga kaso. Oh. Din kilala nga moya si Mrs. Alunago. No, ini Oh. si Mrs. Alunago amo ni sa kabisado diyon ang negosyante. Kag may mga hardware diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John nga sa diin ang nabiktimaya nga ginisyuhan niya sang 15 tanan ka mga cheque nga wala sang pundo. Bouncing Wala sang check pundo diri ang ni. ining mga cheque nga gin-issue niya Oh. nga nagkakantidad tanan sang 1.6 million pesos. Aragoy. Ang naingkas niya sa kay Mr. and Mrs. Angie Vargas diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Ang ining pagfile sang kaso sang abogado ni Mr. and Mrs. Angie Vargas kay Mrs. Alunago impaila na sa tong Pernes o kon Lunes nga adlaw. Oh. Meaning 15 account ini nga kaso sa estapa kontra kay Mrs. Alunago kay siya nag-issue sang cheque kabisado John, no? Nga sa diin formal na naging palang kaso kaga ini si Miss Alunago nagapangatubang sang kaso ining BP 22 o ko na pambansa o ko na kanine ng Batas pambansa bilang 22. batas pambansa. Oh. Batas pambansa ang nagbayular si Mrs. Alunago diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Oh. Meaning ang ining kaso karon yung file ni Attorney Nico Gumban kamo ning abogado sining mag-asawa nga nabiktima ni Mrs. Alunago diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John. Kaya ang balita ta nga si Mrs. Alunago hindi magbayad. Oy. O hindi magbayad sa iya sini ginulam nga kwarta. Oh. At isa nga naka-issue sa cheque sa kay Mr. and Mrs. Vargas diriya sa siyudad sang Cadiz kabisado John, no? Ang balita nga may mga cheque pa siya nga ginisyo nga iban ang pangalan naging gamit niya kabisado John. Oh. Meaning may ara sa cheque nga iya personal pero may mga cheque nga ginisyo niya kay Mr. Vargas at kay Mrs. Vargas nga hindi iya, no? Iya sa mga hinte. Amo ni problema karon pero sunod sa kay Attorney Nico Gumban kaya nga, wala problema kay ang nagnegosyar, nagtransaksyon, nag-ingkas, kag nagkuha sang kwarta sa persona ni Mrs. Alunago, amo ni siya ang nagkuha kwarta sa kay Mrs. Vargas, nga sa negosyante, diri siya sudad sang Cadiz kabisado John. Meaning, ang kaso, kabantayan ni Mrs. Alunago, damo ini 15 account ini nga estapa, no? Wow. 15 account kay 15 ka bilog cheque ang na-issue niya diri sa isa ka negosyante kabisado John. Tindi madala sa small claim kay minilyon inamong. May tanay ko mga gulo nga. May na kay small claim lang na. Pwede lang na maistoryahan sa korte. Galing kay Mati. Munag kadagko nga minilyon na nang involved na.
Ano kuno na ang ginisyon niya chiki na parte sa ano na parte sa mga baligya yan mga hardware? Ano man? Nagulam sa kwarta kay balo ka may nalaga sa utang niya. Ah, okay. Siyempre, ang gamito niya para makatransaksyon sa kwarta, issue niya chike. Oh. Ang problema, pag issue chike, pag inkas na ni Mrs. Vargas sa bangko, ang problema kay white pundo. Isus. Ti din So, subong di si Aluna. bound check. Din subong White pundo mo. Din subong si Mrs. Aluna, Mrs. na sa kun Miss. Tama din? Mrs. na si Aluna go kun Mrs. na sa kun Miss. Mrs. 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 kay asawa ni sa Oh. ni Nelson go. Kadumdum ka sa una, ang may mga kukulamber na de. Ah. May mga baligyaan kahoy. Oo, ang dra na butang sa may area sang barangay Santo Niño sang una. Oo, tabla sa una unan sa kwalanta tambayan tabla sa oras sa kagabiyon. Oo, Sa Amerika, sa may kwamula sa Bulangan. dito sa may Bulangan dapit. Yes, dito Oo. sa may Bulangan tabla mga kahoy itong Gani. kwanto mga kukulamber, Oo, mga damdamo to. mahuganik, ang mga jimilina. Oo, tultulan ko. Dra dapit sa may area Ah. gani sang barangay Santo Niño, dra dapit. Di mo Sa sa may tagiya. Bulangan da, Amo sa oo. tagiya, kabistado John. Karon kay silo ni sila, lukat ng balay nila mo sa may merkado, blagin lukat Oo, eh. kagin saylo. Sa merkado sa may Bulangan kin lukat nagsaylo ni dito sila sa may Kadisite sa barangay Tinampaan. Ah. Di katako to sa gila sining hardware. Oo. Kadako plus pa nga nagasupply sila sa bato kag balas. May mga dump truck pa sila kag kung ng taon mo ang ila personalidad daw hindi ka magpate. Oo. Nga makahimo sila sa amo nimo Oy. daw hindi ka magpate bla kabistado John. Aha 1.6 silang na. Matubang sila kaso nga etapa. Oh, kaya yan na. Aha 1.6 silang na. Kadako sa negosyo yan Amo na. gani sila sa mag-asawa, amo Oo. gani ang bali Mr. Vargas sila niya. Kung din bayaran niya lang ni katunga. Bisang katunga lang, wala na ni sa punto nga malambot pa sa korte kabisado John ha. Wala ni kinanglan malambot pa sa korte. Galing kay ang problema kay hindi siya magbayad. Oh. Ate. Sang 1.6 million tiya mo na kung nga na obligar hindi mag-asawa nga dipailan sa kaso. Actually ang istorya sini ang bata ni Mrs. Aluna Go, ang Nelson Go, iya, dubla ni Mr. and Mrs. Vargas. Medyo close kaya nga kung parihay kabisado John. Parihay mo lang gali na sila. Yes, close kaya mo na gani nagsalig ang ginulaman niya kwarta. Kay close lang mo kung marihay mo. Di pero kung magamuin natawag ni kabisado John nga uli ay kandila. Basta kwarta kag kwarta gani dula ang pagkamiguhay no? Ate, si Pabla magutol gani, then naway sa kwarta, niya magkumparihay lang. Kung ako hindi ko ya magpasugot yung ahaw sa kwarta ya, madula ang pagkamiguhay namon sang mga Amo gani tani ang mali Mr. Vargas, niya, why din na tani problema mo. Kwarta na ya. Gitagaan sa plaso mo, man ang natabo de. Ang kwarta ya. Aling mag-asawa Vargas, kabisado John, amo pa yung nagkwansiya, nagkapakitluoy. Sokto ni sila, sokto ni Mrs. Vargas, si Mrs. Vargas para kapikitloy, niya maribu bayari mo na ang ginula mo sa akong, kaya kadaw man ko sa ginalaga sing utang. Ikatuwi abi to si Kwan. Katuwi abi to. Kung makapakusupply, utangon ko, siyempre nagsun mo naman ang another binula naman para nga mabayaran mo na, magkautang kaliwat. Kung utang mo ni mo. Well, katuwi abi to si Mrs. Aluna Go, kagi pamakutaman, akwa side ya, kung nung rason nga way siya nagbayad. Sa ato ni sa magsabat sini. Ngaw? Hindi siya magsabat, kaya time to nga namitlangan kong ala niya, pati pangakid niya. Ay, namitlangan ko ni siya, nga ako to comparison malang to, naman to nga siling hungod la. Di subongin report ko Kay balo kagin kalaka. Ato lang mga kao, kadumdum kagin na report ato mga kao to sa Celestino Villasen. Ti subongin report mo ni subong ngalan niya, ti basi kung mangakil man sa simo. Kuha siya, nabala ka hyper kayo. Budlay ni siya, kuha nun, linggo amo na linggo mga akik sa tiwitamin mo, kay balo ka balita ni. Now, pag kapay ng kaso, suno sa kay attorney ni Kogumban, namon naming abogado kay nagapanugid dala siya ang gwada noong patong-patong nga kaso ang atubangon ni Mrs. Alunago ining pag-ingkas niya sang kapin sa 15 kachike nga gin-issue niya sa kay Mr. and Mrs. Angie Vargas sa kabisado dyan. Na-interview mo si Kwan, may tingog ka na ni attorney Kwan? Attorney sino ganina?
At attorney Nico Gumban. Oo, may ara kami tingog ka na attorney. O ay ko kakwan kay na estudyante kami sa telepono lang kaya ato sa Bacolod gakwan okay. ato tong opisina sa Bacolod. Chimpuhan gani pa kuan na interview ha si attorney kag para mapabati taman and tingo haigid Ilan no kasi makabalik siya kabistadong Joel Oo. tingo haigid nga mapasabat si Mrs. Alunago kay aton inaobligasyon nga mapasabat. Ate tilawan ta lang hindi tingo lang haigid taka-promisa. Tingo Hindi lang haigid. taka-promisa kung magsabatan mas favorable no. Kung hindi mo sabato ay kita mo. tingo haigid i-approach mo gid siya. Kung hindi siya magpa-interview, tiyan na niya sala. Ang importante na approach mo sa liwat. Okay? Sige tilawan ta kay tilawan ko ni sa kabisado John tong basi subong masabat man sa balo mo naton si kabistadong John Kapulot amugid ang nagsugo sa akon nga nagpangabay kung pwede mapasabat kagid kay ti hindi man pwede sige hindi ka mapasabat. tilawan ta nga mapasabat si Mrs. Alonagua. Pangabaya lang nga naton nagpangabay gito naton si kabistadong John sa akon nga pasabton kagid ti sabat ka man kay para nga makwa manamon naton ang side mo. Okay? Okay. Sige, kabisado John. Tingnan ta malambot si Mrs. Alonago. Kay Director Andrea sa Ciudad San Cadiz, sa gihapon na inyo kabisado para sa serbisyo publiko, kabisado ninyo Joel Abilay, nag-report. Bistado! Salamat kid kabistadong Joel Abilay direkta sa Ciudad San Cadiz sa probinsya sang Negros Occidental, northern part of Negros Occidental, no? Bistado! Long time no hear man sa iya ba? Subong na sa nakalusulot naman. Bistado! Ang lusot ya, kaso-kaso nga patong-patong dahil ba? Hala, sige. Mga kabistado sa ato sining nga pagpangalagad sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kaga information. Check na to ng mga balita naman nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo si kabistadong Aaron unahon tabi, no? Check na ton ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! Mga balita kay information sa iya sining nga natipon subong ila mga adlaw diri sa ato sining nga pagpangalagad, no? Ang ang aksidente sa salakyan nga nagluntad dira sa may area sang barangay Luboco daw Bistado! wasdak gitong salakyan nga na aksidente mga kabistado, no? Aber check na to na mga balita kay information daw alang-alang pa si Aaron. Unahon ta si kabistadong Bonit Somblingo sa sining nga mga tinion mga kabistado sa sining nga mga oras naton karon 8 minutos na kaligat sa launa. Bistado! Mga kabistado, pangamatamaton ta mga reporters ta para nga makadiro-diretso na kita kay lapaw na tagani sa oras, no? Pero hindi ka mo magkwa na. Bistado! Kasi malipat ka mo sa ato sining nga mga tagparamati buwas sa aga-aga pa bugtaw na kamo. Bistado! Kaya alas 5 magaranda din na kita sa programa naton Bistado program sa Home Radio 89.5 Home Radio sa Ciudad San Iloilo. Bistado! Alas 5 top to alas 7 sa aga buwas mga kabistado sugod December 15. Bistado! Check na ton report kay informasyon nagikan kay kabistadong Bonnie Somblingo. Bistado! Kabistadong Bonnie sa report mayong hapon. Mayong hapon na kabisado. No? Alas 10 sa gabi, nagtungaw ang kalayo sa puluyan sa pasaporte, pamilya Saporte, dira sa may barangay Infantimulo, pagkatapos nga sumaka ang anong katuig na bata kabisadong John, naging subo sa iyang Iloy na magkuha sa charger, no? Pagka sa kaniya dito sa ila kwarto, dito nga nakita sang bata na nag-ibwal ang kalayo kag dito kabitadong John na nagpangayo sang bulig ang bata sa Iloy kag ang Iloy nagpangayo sang bulig sa tagwa sa mga bystander, no? So nahingagaw napalong ang kalayo kabitadong John. Mayo lang kay way magdakogid ang sunog, no? Way gid maglakta sa puluyan kag sa iban pagid nga pamalay dira sa may Infantimulo kagabi mga alas 10 kabisadong John. So ang ging halina sang kalayo kagabi nakita naton nga sa saksakan nga nakasaksak ang ceiling fan sang kining nag-occupy sang sining nga kwarto kabisadong John.
So amo na ang gintunaan sang kalayo no sa dugang pagit nga investigasyon sa taga Bureau of Fire nga nakitaan pagit nila dito sa ibabaw sa kisame sa ilang kwarto may loose connection no halog siguro ang wirings muna siguro tungaan nga nag-init ang wirings na ang saksakan kan dito nga nagtuhaw ang ining kalayo sa puluyan sa mga pasaporte no dira sa may infantry mulo Kabisadong John. So ang aton nga tunugyan na lang Kabisadong John na agod nga makalikaw kita sa sunog no kay subong Disyembre no likawangin naton nga magpalawig saksak no kapingpigit ning mga Christmas light la Kabisadong John. Bawo. Amo ini nga ginabakal naton sa mga kilid-kilid nila. Oh. So hindi na safety no Siguro na hindi ta masiguro base sa standard kalabanan sila hindi ta masiguro base substandard pag once nga way gani isang tatak nga ECC inabalang ECC nga tatak na sang DTI dapat may tatak nga mo nang inyo pangitaon pag wala gani isang pag once nga wala gani isang tatak nga ECC halin sa DTI hindi na sa standard nga klase sang mga balaligya. Piki na Delikado na so ito gabugid naton Kabisadong John no sa aton nga mga kauturan nga nagapamati sa kining tinihon kag nagatanaw sa aton isa pagid nga likawan naton ang kandila no kapin pagid kung may altar no may kortina so amoy ni Kabisadong John nga dapat antes tapos ang pagpangamuyo patungkit ang kandila kag hindi gid pagpabayaan sa altar agud nga hindi man malabot sang kortina so amo pagid ang isa sina nga nagatuga ang sunog Kabisadong John. Okay, sige. Salamat kid Kabisadong Boni. Buwas na? Buwas na. Preparar na kamo. Buwas. Alas 5 sa gahon dapat ara na kamo ha kay mawaswas na kamo balita sa Home Radio 89.5 mabatian mga tingog nyo sa Home Radio 89.5. Sa mga viewer naton, pang-imbitar na kamo sa mga kauturan ninyo, sa mga OFW na, no? Na mag-monitor na magtanaw sa amon na kay ara na kita sa Home Radio bus aga pa mamukaw kita sila Kabisadong John. Kita naman manugpukaw sang una kita kita nagapapulaw sila sa gabi. Tapos subong kita naman gapapanyaga sila sa udto. Sunod, mamukaw naman kita saga. kita mamukaw sila. Ayos. Ayos So, amo ni no ang atis kita niya may magatakop Kabisadong John. Okay. So, mayong hapon na sa kay sa Mura no. Dira sa may banwa sa Santa Barbara nagtanaw gid sa aton sa Kabisadong John no. So, amo niya ang madulong naton nga balita nga nasipo naton diri sa siyudad sa Iloilo. Ako naman inyong Kabisadong Boni Sumblingo basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Sumblingo this time. Nga gawon ta balita kay informasyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod kita kay Kabistadong Vincent Biliano sa sini nga mga tinio. Kabistadong Vincent sa report dali gid lang. Kay way pagkasabat. Naton mga kabistado no, makuha naton ang mga balita informasyon nagikan na kay Kabistadong Vincent Biliano Jr. Kabistadong Vincent sa report mayong hapon, go ahead. Sa malawig nga pagpanago nadakpa na gidman sa aton sini nga mga kapulisan nila binigay sa Barotac Viejo Municipal Police Station ining wanted person nga may kaso nga murder sang makakomiter ini sang kaso nga pagpatay dito sa may bahay niya sang Victoria City sa Negros Occidental. So ang suspect diri Kabistadong John again kilala kay Alfred Paclibar, 34 anyos kaga residente sang barangay San Lucas sa Barotac Viejo, Iloilo na sa pinagi sa gahom sang warrant of arrest ini ang ginserbe sang mga alas 10 imedya or alas 10 ang takna sang aga
sa tong kinalikdan nga adlaw sa Disyembre 13. So amo ni kag natigayon nga nadakpan ining suspect nga may kaso nga murder kag ginakabig sa karon nga wanted person na Cabestadong John, no. So ining warrant of arrest ang gin-issue sa tong Abril 19, 2022 kag karon ang suspect ang nakahunong na sa custodial facility sa Barotac Viejo Municipal Police Station na Cabestadong John. Samtang sa accomplishment report karon sa aton sining Police Regional Office 6 when it comes bala Cabestadong John sa illegal gambling as of December 5 until December 11, 2022, no. So 12 ka mga operasyon ang ginpatigayon karon sa aton sining Pro 6 kag 40 diri ang naaresto na, no. Kag ang total bet money nga natipon sa aton sining mga kapulisan ang nagdangat iya sa 9,066 pesos kag sa lista sang aton sining illegal gambling games isa diri ang nadakpan sa color games sa Caracross naton isa man sa atong sa tatlo diri ang nagkaladakpan sa Pusoy duwa o isa, no, sa High Alay duwa kag apat naman sa iban pa ka mga gambling nga Cabestadong John. Samtang sa accomplishment report naman on service of warrant of arrest o kung pagserbe bala sa sining warrant of arrest sa mga wanted persons as of same date, no, December 5 to 11, 2022, 120 diri ang nabaton nga warrant of arrest ng aton sining Pro 6 kag 52 diri ang naserbe kag 42 diri ka mga wanted persons ang nagkaladakpan kag tatlo naman ang mga most wanted persons nga nagkaladakpan Cabestadong John. So far ina ang nangin accomplishment report sa aton sini nga Police Regional Office 6 may kantanan sa ila sini accomplishment report nga gina-publish karon sa ila sini nga nga page Cabestadong John. Okay. Sige. At before mag-itakop Cabestadong John, ginatam na tagigili sing happy 24th birthday, no, belated na sa kay Rowilyn Sulugastua kag sa mga advisors bala sang nga nagalantaw gid sa aton, no, nagapa shout out Cabestadong John nga nagalantaw sa aton permi every time nga program kita si Roman Tavilla, Nimuel Nitoy, no, si Nitoy ang gwapohon ko, no, nga taga Cuartero Haro. Kag sa tanan nga mga nga mga advisors nga nagalantaw kag nagaupod sa atong sining nga pagpangalagad Cabestadong John. Okay. Ini si Cabestadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay Cabestadong Vincent Villano. Direkta sa probinsya sang Iloilo. Tamyawo nato nanay nga ato sini nga mga iban pa nga mga viewers, no, diri sa June Kapulot News Live kay Archie Niel Halyorina, kay Sarge Dober, kay Marcos Aquines, kay Kinyen. May hapon ko, no, watching from Lawaan Village Haro, kay Links Morales Gatso, kay Sigmaruhan Catalan, Flor de Lisa Misa Rua, good afternoon, kay Ariel Fanugan, may hapon sa kuan ko, no, watching from Dumalag, Capiz. Kay Jumel Ruiz, may hapon man. Thank you sa pagpag-iupo diri sa ato sining June Kapulot News Live. And of course, sa ato sining mga taga-listeners sa Radyo Bistado, kay Nils Diraco, shout out kay Madam Cherry Olaera, watching from Panian, Balasan, Iloilo, kay Peter Standarte, kay sino pa? Merry Christmas kuno halin sa kay Cabestadong Joshua Haka. Paano kasi ni makakaon sang ice cream diri Joshua? Paano ka makakaon sang ice cream halin sa Surebase Marketing? Kaya ara kada sa Kapis.
May ice cream maging padala ring service marketing sa ato, no? Binyo lang, ha? Anyway, thank you so much, ha? Kag sa mga YouTube channel viewers naton, salamat man, no? Sa mga nagalantaw sa YouTube naton sa Radyo Bistado. Salamat kay Chenyo sila nga papag-upo diri sa ato sila nga pagpangalagan. Di makalipat sa ato sila nga mga tagparamati sa ato makauturan na hindi pagkalipati ang paggamit sang aton nga Ever Young Capsule mga kabistado. Kaya ang Ever Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang ang aton kalawasan magapabilin nga Ever Young. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, basta maghambal gani ko nga amo ni siya ang Ever Young ang gamiton nyo, amo na ni, kay amo ni siya ang pinaka the best. Ginagamit naton ini, antes ko i-introduce sa inyo, ginagamit ko ini. Kag wala ako sang may nasaway, kag wala ako sang may makita nga sala, nga hindi ko, kag wala ako sang iban pa nga rason, no? Nga hindi ko ni pag-introduce sa inyo, kay manami ang epekto ya sa akon nga lawas. Kung malain ang epekto sa lawas ko, hindi ko pag-ihatag ni sa inyo, hindi ko ni pag-introduce sa inyo. Galing, kay manami ang epekto ya sa lawas ko, ti kundi dapat dalahigon ta kamo. No? Kay nga ang aton mga kabistado yang tinutuyo diri, no? Nga kung ano ang dapat nga kaaraydan nga matilawan ko, dapat matilawan nyo man nga mga pumuluyo. Kaya ang aton tinutuyo para lang gid ini sa inyo kaaraydan kag sa aton kaaraydan tanan-tanan ang aton ginahimo. Ha? So, hindi ini kay siling nga introduce ko ang Ever Young Capsule para sa inyo, hindi kay para sa ganansya o kung sa nano. Kundi, gina-introduce ko ini sa inyo para nga makaambit kamo sang kaayuhan sang Ever Young Capsule para magapabilin nga healthy ang lawas ninyo. Why naman kita mga kabistado sang dapat ipabugal sa kalibutan nga ini? Man nga hindi taman kinahanglanon nga magdamo-damo gid kwarta ta, o hindi bla? Ang kinahanglanon naton nga magnami lang ang ikayong lawas ta. Kay ang ikaayong lawas manggad. Amo na kun nga ang gina-introduce ko ni sa inyo balik-balik ang Ever Young Capsule mga kabistado. Ayos? Wala sige. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa gusto magbakal sang Ever Young Capsule, bakla ninyo ini sa tanan nga mga butika diri sa bilog nga Western Visayas, siyudad kag probinsya sang Iloilo, sa Guimara, sa Cape, sa Aklan, sa Antique, sa Negros Occidental, sa Bacolod City kag Negros Occidental. Mabakal ninyong Ever Young Capsule diri sa Iloilo City, kadto kamo sa Socorro Drugstore, dira sa Placilo Tagay, kadto kamo dira sa may Jasak Pharmacy sa may likod sang Haro Cathedral, dira man sa may RMC Pharmacy, dira sa may Tagbak Terminal, sa Talipapa, brada, no? May Talipapa, dira may RMC Pharmacy danan. Dira kamo bakal sang Ever Young Capsule. Ang isa ka botilya is only 217 pesos and 50 centavos. Isa na nakabotilya, baklo nyo mo niyo. Ang isa ka botilya nga ini, ang unod niya sini is 15 capsules, no? Tag 14.50 man lang. Sa total ya is 200 pesos and 17 centavos, 217 pesos and 50 centavos lang ang isa ka botilya sini mga kabistado. Maka panami na kamo sa inyo sini nga lawas mga kabistado. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, ikabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Ever Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young! Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Ever Young Capsule, lindag mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young! Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young! So mga kabestado na batian, no, ang Ever Young Capsule gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga makauturan, hindi makalipat, no, sa paggamit sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule bakla nyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bistado! Ever Young Capsule mga kabestado, ha, hindi magkalipat. Ayos. Ala sige.
Dawa lang alang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pangalagad mga kabistado sa ngalan sa ato sini nga mga sa ato sini nga mga reporters sa ato sini nga mga pangkabilugan sang Radyo Bistado TV. Bistado! Sa kinana ko naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Salamat sa inyo nga pagpamati. Mayang hapon Visayas, mayang hapon Mindanao, mayang hapon Luzon, mayang hapon Pilipinas, mayang hapon Iloilo City, mayang hapon bilog nga probinsya sang Iloilo, kag mayang hapon kalibutan. Bistado! Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga